karon ang Inyo News Team. Sa mga nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 3 ka kilos ang inasuspetsuhan shabu na recover sa duha ka biyahero pasulod diri sa Bacolod. COVID patient patay matapos maglumpat sa West Towers ang regional hospital. Sa balita nasyonal, doon akong DOH nagklaro nga wala pa sa na-detect nga kaso sang stealth Omicron sa Pilipinas. Commissioner Socorro Inting magasabi nga acting chairman sa COMELEC. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Subong adlaw Martes, Enero 25, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work. Morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapamati via Facebook Live and YouTube. Good morning. Yes, and good morning sa imong OOTD. Yes, thank you so much. Hindi kayo makugas. Ha? Basta maglakat mo sa malawid, lang imo na ding daw dribla. Amo ni kay nga sa Kag tubangan ko. bitay ko. Ako sa tubangan ko ginigot ko sa likod basi bala masabit ko. Te delikado pag yun. Amo na nga sa Correct. tubang galing ang higot niya. Ay, amo nga sa tubang ang higot niya. Oo. Dali lang kita kayo magina-replyan. Tadyo. Kala. Sa aton dira nga mga ka-aksyon, sa mga nagamonitor sa Facebook, share lang kita, like and share sa aton nga Facebook Live, okay? Yes. Kay Ma'am Luisa Luing Melos aga pa, na, good morning sa imo, madam. Kag kay Dennis Richard Tibor Roma, good morning man. Kay Ruby Fukihara, magandang umaga. Damo diwal sa dulid. Damo vlog dulid diwal gapon. Kay ini, those The harvest season nila. Season nila. Yes, why da sa wagita Namit da. na, doon ako na-try eh. One of the best seashell na siya. Ang diwal, angel fish, angel ano ganun na sa panahon. Ano ka Angel's Chuchu na siya na ko na sa angel basta may angel ano? Angel's Wings. Tapos ang ginaon isang mic mga Nakaon pala. malala. Lapit-lapit lang no, lapit siya no. Galupad ano? Galupad, Angels, burger. Angel diba? wings. Angel wings. sakto ko? Angel wings. Sakto ko, angel Correct wings. ka. Oo. Okay, movie May Angel's 500 kay Burger. padala lang sa imo pagi sa atong remittance center wato mo lang text sa Aksyon Radio Bacolod okay. Good no. Pero I think do isa na sa paborito man ni Papa kay isang nagkaon kami sa may seafoods sa may Capitol ayon so. Nag-order gid sa diwal. Order siya galing wala ko gin-try kay hindi ko namiyan sang yung bla. Basta gin patiwalan kaguro sang serve. Kaya actually pagbukas ni Papa do na siya kay kami mga balas pa yan. Kay wala guro mapaluad mayo. Lagi na paluad-luad. Magluwas ang gadiwal siya. Ginapaluad. Buluan mo gina sa kay ikuan mo na sa mo nang hulom mo na sana is tubig. Kay luad yan ang mga balas. Kaya ito ba si Tamaan, guro kasako, nabilas ang Sako ay bala mo, binakal, guro. Kaya na nila napatapos luad ang diwal. Mahal na siya kung dire sa Bacolod, mahal na siya. Tiya mo to, way ko na lang ko nagkaon. Kaya nga, ay nano, may nga may balas pa niya man. Amo ta pilang kilo Iwan na dito lang ko kuno nagkaon. Do 350 bala mo dito sa puno. 350. Ano na siyang, namin nga pagluto sina? Grill or? Grill pwede man. Bata mo do grill bla mo. Bata kan do pare ibang si ibang kuan Sige anyway, basi kon si agali si Dennis taga San Enrique niya no. Ernie Odasco Lidas, good morning man sa imo. Alagad Kevin Henry.
Vanessa Mayo, Ma'am Van, good morning dira sa imo sa Minnesota. Yes. Good morning, Ma'am Van, kag kay Doc Matt Mayo. Thank you man kay Alagad Kevin Henry for liking and sharing sa aton nga Facebook Live. Larry Rico, sa Puro Kalubay, Barangay Sampinit, kag ginatamyaw ang nagapangape dira sa kapihan ni Lani. Good morning dira sa inyo tanan. Ang iban karon naman standby sa mga balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:12 sa detalye na sang mga balita lokal. Na-recover naman ang 3 kilos ang ginasuspetsuhan Shabu nga nagabili sang 20.4 milyones pesos sa duha ka mga maranao nga nagsakay sa roll-on roll-off vessel padulong sa siyudad sang Bacolod. Ang mga nadakpan, kikilala nga sanday as Lani di Sumangkot Usman, 38 anyos, kag Jalani Muhammad Ambulo, 32 anyos nga pareho tumandok sang Marawi sa Lanao del Sur. Suno kay PDEA Negros Occidental Agent Bambu, nagapatigan sang regular nga profiling kag paneling ang mga personnel sang PDEA sang na-detect asang isa sa ila K9 ang salakyan nga may unod sang illegal drugs. Nakuha sa compartment sa salakyan ang 3 kaputos nga may unod sang ginasuspetsuhan Shabu. Na-recover ban sa kapulisan ang 2 ka touchscreen mobile phones kag personal ID sa mga suspetsado. Bangod sa na-recover nga ginasuspetsuhan Shabu, ginakabig ang mga naglalakpan nga high-value individuals. Painwala naman sa mga nagkaladakpan nga ila ang mga ginasuspetsuhan Shabu nga na-recover sa PDEA Negros Occidental sa pagsaysay ni Jelani Muhammad Ambulo sa Aksyon Radio Bacolod. Ginpahulam lamang siya sang iabyan nga residente sa Metro Manila sang salakyan matapos hindi may baluan nga magapauli sila sa Marawi. Alegasyon pa ni Ambulo, masamina nila nga alagyan ang syudad sang Bacolod kung magpauli sa Marawi bangod nga nagalabay sila sa ilang mga kakilala sa Barangay 31 syudad sang Bacolod. Dugang pa ni Ambulo, wala man ini sa ideya nga may nakatago nga droga sa compartment sang salakyan. Palayag pa ni Ambulo nga sa online lamang gid sila nagkilalahay sa persona nga nagpahulam sa ila sang salakyan. Anong kilala mo nang isunod ko nila mga salakyan? Kaibigan ko lang po, sir. Kaibigan. Sabi niya ipapauwi daw. Intensyon ninyo, sir, bakit nyo kinuha yung salakyan? Hindi, pinabiyahe sa amin yan. Pinabiyahe na? Oo. Anong sabi sa inyo? Sabi niya ng uwi ba kayo ng yung nga ito, hindi, Marawi. Sabi ko, sige, uwi kayo Marawi, bakit? Mag-aeroplano kami. Sabi niya, yung sasakyan, dalhin niyo na lang. Ay, sabi ko, ayoko. Kumain sang pagpahayag sa isa sa mga suspect na si Jelani Muhammad Ambulo. Ginkumpirma naman ni Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Captain Ludovico Librilla nga ang grupo ng Day Usman kag Ambulo ang madugay na nga gina-surveillance sa mga otoridad. Duwa man ni Librilla, base sa impormasyon gikan sa mga confidential informant, makatatlo na kabeses nga nagabalik-balik sa siyudad sang Bacolod ang ining mga suspetsado. Nagpasalamat naman si Librilla sa kooperasyon sa publiko sa paghatag sa mga impormasyon sa Philippine Coast Guard. Sa nga balita lokal, patay isa ka COVID-19 positive patient matapos nga magikog sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa Barangay 9, Siyudad sang Bacolod kahapon sang aga. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Captain Paul Vincent Pendon, naglumpat ang 68 anyos nga lalaki nga residente sang Siyudad sang Bacolod gikan sa ikalima nga panalgan sang ospital kag nagtupa sa atop sang water treatment building facility sang ospital. Dugang pa ni Pendon, nakabati lamang sang mabaskog nga lagabong ang gwardya sa ospital kaya nakita na lamang nga nagahapa sa atop ang pasyente. Nabali ang tiil nakaangkon sang pila sa ulo ang pasyente nga gintunaan sa iya kamatayon. Ang napatay sa COVID positive patient nga naka-confine sa regional hospital. Depresyon ang nagapangunang rason nga ginalantaw sang kapulisan sa paglumpat sa isa ka 68 anyos nga COVID-19 patient gikan sa ikalima nga panalgan sang West Tower sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Captain Paul Vincent Pendon, duha ka mga pasyente
ang naka-confine sa sulod sang room 511 sa ospital apang ang upod sang napatay ang na-discharge na pasado alas 12 ang takna kahapon sa akon sa naligad nga udto. Sa investigasyon sa kapulisan, ebaluan nga inhatagan pa sang bulong sa attending nurse ang napatay pasado alas 12:30 sang udto. Ebaluan man sa kapulisan nga nag-ayo ang napatay nga magwa sa isolation facility. Suno kay Pendon, mahimo nagtuyo ang magpalagyo ang napatay gikan sa isolation pagi sa paglumpat sa building. Ginpahigban nga wala sang foul play sa amo nga insidente. Sa dugang nga balita lokal, nagatipon pa sa nga dugang mga detalye o kung ebidensya ang hinigaran ng Municipal Police Station para matumod ang motibo nga ginwigit ni Constancio Cano Jr. ang patay nga lawas ni Police Corporal Nestor Madelo sa Banga Akas, Barangay Pilar, Banwas ang hinigaran. Suno kay Police Captain Ryan Velasario, wala nagakooperar kag palaligban sa gihapon ang mga tinaga nga ginpalayag sini sa investigasyon. Nagapati si Velasario nga may mga ginatago pa nga may impormasyon si Canoy nga nagahatag kabudlayan sa ilang investigasyon. Ginpahayag man ni Velasario nga sa investigasyon sa ilahanay, nagapakita nga natabo ang pagkabunggos ng salakyan ni Canoy sa isa ka truck nga puno sang tubo sa Barangay Suma, Ginabulubanta, alauna tubtob las 2 nga kagahon kaga hindi sa syudad sang Bago nga una ginpahayag ni Canoy. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. DOH nagklaro nga wala pa sang may na-detect nga kaso sang stealth Omicron sa Pilipinas. Samtang Commissioner Socorro Inting magaserbi nga acting COMELEC chairman. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasok para traffic to or traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang Alright.
Sa dulid ko no, siling ni Dennis, kung damo diwal sa dulid, sa San Enrique, kuno ya damo diwalwala. Inaano ni diwalwala. Isa na da sa? Isa na da siya. Bot silingon damo marites, mo sobra ka naman imo ya Dennis. Palanggaa ang imo lugar. Oh, ginagubab ni Dennis ang iyang banwa, no? Love your own. Love your native land. Yes. Kay native ka man. Sang amo nga lugar. Okay? Correct. Hasmin Torres, good morning man. Christian Bea Dalisay. Humawan Castro. Sa naka-duty sa Intellicare. Okay. Jonalyn Ninyal de Cripito. Raymar Beranyo Lingoste. Sa La Carlota City. Kag kay Julian Manawis. Kay yada ko Caitlin nang yada, good morning dira sa imo. Tao naman sa. Aga pa siya. Kita na kami kapon. Kaya nagdulong siya, no? Nag-deliver siya with his delivery boy. Sana all. Sana all magkatuwang. Magkatuwang sa buhay. Sama-sama tayo. Filipino. Kala, ikagkarang gali sa hapon, Action Boy, by the way. January 25 25 karon. to schedule ni former Senator Bongbong Marcos, di ba? Yes. Sa live interview with DZRH. DZRH presidential job interview. Yes. So, mabatian nyo na mga ka-aksyon, 4 p.m., di ba? Yes, 4 p.m. to 6:30 p.m. So, karon live diri sa radyo. Yes, Okay? I don't know sa Facebook kung live man later, Sir Elray, ang ato niya, wala siya idea. Wala pa Sige, instruction gura. sige, kung i-live sa ato yung Facebook. Pero mas nami pa tayo kung i-live pag Actually, sa DZRH, i-live na nila for sure. Sige. Kay may ara ang tanan ng mga presidential candidates actually top 6 guro, top 5 nga presidential candidates may ara nga sinatawag natin nga presidential interview. Bakit ikaw? The presidential interview, job interview. Yes. Bakit ang title na Bakit ikaw? The presidential job interview. So, ang schedule sa buong adlaw, si Bongbong Marcos, January 25. Pagkabuas, January 26, si Leody de Guzman. And then sa January 28, si Ping Lacson. January 29, si Manny Pacquiao. Kag February 2, si Vice President Lenny Robredo. Wala pa balis yung schedule si Isko Moreno, Wala pa. I think. Wala pa siguro na kung pag-availability niya. So 4 p.m. to 6:30 p.m. mga ka-action. See you later. Okay? Sige Remia Garcia, good morning man. Mayna Nolas, kagawada sa boso, good morning dira sa imo. Good morning man kay Kano, gwapo tan. Wow. Good morning. Ihado kag ihada kuno good morning aga. Ihada yan man ni Kano Aksyon Dorel. Ihada ka ni Kano. Yan, itiwag ito da, Minoy, ay kalay. Morning da Minoy, Kano tan. Kano, gwapo tan. Teresa. Kano na gwapo pa. Kano Sana na all. gwapo pa, tan pa. Oo. Kay Teresa Linahakayaw, Melile Oligo. Happy birthday kay Paria. Uy, birthday ni pa to ni Dag Pandan? Yes, subong Yes, adlaw. 25. Kaya kahapon actually, mapa-advance ta ni greeting si si Mami Ems. Di galing kaya naka-extra na ta, antes siya nag-chat. Di ko kaabot ba. So, 64th birthday today. Huwag ilawag ng edad. Uy, kikilawag isa akong kag. Gabi, so bali 4 years ago na avail yung nagaliyaya discount. Sana all very dual citizenship gali. Oo. Karon lang, happy birthday Attorney Doug Pandan. I-greet siya karon on air. Yes, correct. Kapag drive siya. Wayne Gabriel Maranyon, good morning man. Kagay Mary Grace Eugenio Fermin, good morning. No? Perti si Attorney Doug Pandan. Pila na sa limo? 64? Bata pa. Yes, of course. Bata pa. Batang may laban. May laban. Kaya natin to. Sama-sama tayo, Pilipino. Sige. Kay Reisky Villanueva Ferrer, watching live sa Purok Paho, South Talok, Bago City. Okay. Purok Paho. Gali na. Kay Nenita Ramirez Tumimbang,
Halong ko permi. Salamat gid, no, madam. Ikaw, halong kamandira, no? Huwag ko makita si Miss Jinky de Alagdon sa ako, Gruay, no? Sa Phoenix, Arizona. Busy siya go Aksyon boy. Si amigo ta One Ball Gallo kag Madam Alma Alvarez Gallo. May balita to sing inatag yung padala kay na sa akon si amigo naton One Ball. Nga siling sang Pfizer, they are hoping nga ining COVID-19 daw mangin yearly na lang daw flu shot. Ang vaccine bala daw flu shot na lang daw pareho sa flu shot bala. Nga mangin Nga yearly. pa flu shot ka Aksyon boy? Wala actually. Every year. Kay nakabakod man lang bisa ako ng immune system Wow. against respiratory diseases. Wongga. Kung ako, ibuta po siya against respiratory diseases. Yes. Gabi yan, Oo. So detailed. Sa mga respiratory diseases daw, hindi ko tudbalin sa una, sa sumang daw hindi ko tanto eh. Standby na sa mga balita national. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginklaro naman sang Department of the Health nga wala pa sang na-detect nga kaso sang BA.2 kon stealth Omicron sa Pilipinas. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang stealth Omicron na diskubrihan isa ka semana pagkatapos na-detect ang Omicron. Gipasiguro naman ni Vergere nga maikasarang ang Pilipinas sa pag-detect sang sublineage. Sa karon gitatunan pa sang World Health Organization, kaiban pa nga mga eksperto ang BA.2 nga ginarigar, wala man sang kinalain sa Omicron kon severity ang hambalan. Magaserbe bilang acting chairman sa Commission on Elections umpisa Pebrero 3, 2022 si Commissioner Socorro Inting. Suro kay Public Commissioner Rowena Guanzon samtang nagahulat pa sa i-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte si Inting ang magaserbe nga acting chairman nga mga pinaka-senior sa mga commissioners. Sinabaluan sa Comelec Chairman Sheriff Abbas, Commissioners Guanzon kag Antonio Co ang magaretiro na sa Pebrero 2. Ginmando na ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang resumption sang nationwide labor inspections. Madumduman nga ginsuspender temporaryo sa itong Disyembre ang labor inspections para matapos ang Department of Labor and Employment ang tanan nga mapending labor standard cases kag mapreparar naman ang inspection program sa tuig 2022.
Ginmanduan man ni Bello ang regional director sang ahensya nga magpagawa sang mando para sa pagpatigayon sang investigasyon sa pila ka mga establishmento kag lugar sa trabaho. Nabaluan nga masobra sa 600 ka labor inspectors ang nahatagan sa otoridad nga magpatigayon sang inspeksyon sa mga establishmento sa nagkalain nga bahin o kung nagkalain-lain nga bahin sang pungsod. Hindi lang sa mga tao ginahatag ang RT-PCR test kag blood sampling kundi pati man sa mga pispis. Ini ang isa sa mga ginahimo sa provincial government sa Pampanga agud malikawan ang bird flu. Ginumpisahan na sa Office of the Provincial Agriculturist sa Pampanga ang paghatag sa libre nga RT-PCR swab test kag blood sampling para sa mga feather breed sa probinsya. Gamit ang dugo kag swab sample sa mga pispis may baluan kung may dala nga virus kaangay sang bird flu ang mga ini. Sa idalam sang programa kada anong kabulan ang pagkuha sa test sa mga pispis kaangay sang pato, mallard fowl, poultry layers, quail kag iban pa. Libre naman ang mga test sa mga accredited farms ng Department of Agriculture. Nibaluan, isa ang Pampanga sa mga malala nga naapektuhan sa bird flu sa 2017. Nakompiskar ang 150 milyon pesos nga balor sang peke nga COVID-19 test kits, bulong, face mask kag branded items sa isa ka warehouse sa Manila. Ginpahag sa Bureau of Customs nga nagpatagan sang raid sa storage facility sa Carlos Palanca nga nahamtang sa San Miguel District. Sunod sa BOC, ang warehouse nagatago sang linibo ka peke nga Clanjin COVID-19 antigen test kits, Lianhua Chinese herbal medicines kag 3M N95 face mask. Nakuha man sa otoridad ang intellectual property rights infringed products gikan sa Nike, Fila, Converse, Adidas, Louis Vuitton kag Gucci. Nanawagan ang Philippine National Police sa tanan nga ginikanan nga hindi pagdalon sa mapampubliko nga lugar ang mga kabataan nga hindi bakunado batok sa COVID-19. Ginhimo ni PNP Chief General Junardo Carlos ang panawagan matapos nga madamo nga pulis ang nagparayag nga ginabudlayan nga magpangabay sa mga ginikanan sa hindi pa bakunado batok sa COVID-19 samtang yara sa pampubliko nga lugar. Samtang ginarespeto naman ni Carlos ang desisyon sa local government units nga dumilian ang mga kabataan sa pila ka establishmento. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Happy birthday kay Attorney Doug Pandan. Karon nga adlaw. Happy birthday, Attorney. Happy birthday, Attorney Doug Pandan. Yes, karon lang dugangan ta na karon. Dumagan ta na karon. Good morning dira kay Grace, kay Didis Soker, kay Virgil Legaspi Coloso, kay Richard Soki dira. Morning, man. Standby na sa Aksyon report, second portion of Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Puputyapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.